Mayong hapon sa aton mga kasimanwa nga mga Victoriahanon. Karon Marso 15, 2024, kagyari kita subong sa ginsangan sang Magnanod River kag sang Malihaw River padulong didto sa Daan Banwa nga port pagwa sa bukana sang Malihaw. Ini ang Magnanod River, amo ni siya ang suba nga makit-an naton dira sa pagpasulod mugid sa syudad sang Victoria sa may Funeraria de Victorias nga ginapanag-iyahan sang mga Haruda family. Kag ini naman niya ang Malihaw River, amo ni siya ang nagaangot pakadto sa Lopez going sa Victorias Milling Company. Ang Victorias, ang suba sang Victorias may ara ginsangan, no? Amo ni siya ang ginatawag nga ginsangan. Kag aton nabasahan didto sa National Historical Commission of the Philippines nga sang una nga tiyempo sang mga Katsila, sang wala pa masaylo ang karon syudad sang Victorias dira sa present site, ining ginsangan sang Magnanod kag Malihaw River mayara sang isa ka dumaan nga patio. Kag sa aton pag sugilanon sa mga pumuluyo dire sa mga katigulangan, sila nagpamatuod nga matuod ina nga sang una nga tiyempo patio ini nga lugar sa may tunga dire kay tungod madamo sila sang nakita nga mga pansyon kag mga bones, no, sa dire sa ginsangan sang Magnanod kag Malihaw River. Isa sini nga mga inadlaw aton pagasuuyon ina nga lugar agod makita naton kung ayhan matuod nga may mga senyales o may mga remnants sang ginatawag nga patio. Kung hindi kita magsala, ina nga patio amo ang nangin patio sang anay ang syudad sang Victorias karon, isa pa ka baryo sang Malihaw. So antes nag-create sang community diri sa Victorias, most likely amo ini ang patio sa mga dumaan nga mga Victoriahanon. Gani ina aton pagastudyohan kag aton ipakita sa inyo kag ipabalo sa inyo sa masunod nga mga videos nga aton pagaymuon nga amo ang pagkadto sa sina nga lugar. So sa subong ari kita diri nagatindog, amo ini kag luyag ko ipakita sa inyo ang ginatawag nga ginsangan sang suba sang Magnanod kag sang suba sang Malihaw diri sa syudad sang Victorias. Kag sa liwat ining ginsangan ginakuno-kuno kag aton gid nakita sa record sa National Historical Commission of the Philippines nga mayara sing dumaan nga patio nga amo ang patio sang tiyempo pa sang mga Katsila sang una. So gani ini siya pagwa na ni siya pakadto na sa Daan Banwa Port, pagwa na sa bukana sang Malihaw didto sa may Pasil ayon. So mula na for now kag aton na padayon nga pag-usisaon ang mga kamatuoran dira. Salamat gid.